Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal.
pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong banghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide.
God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Radio Bacolod. Paradyo Bongo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayo kag malipayon nga pagpamati sa karon nga adlaw sang hingapusan nga Biyernes sa Oktubre, kagkaron man nga adlaw kapiestahan ni San Simon kag San Judas, mga apostoles. Ang Ginoo nagpili sining balaan nga mga tawo tungod sang ila matuod nga pagigugma, kag ginhatagan niya sila sang himaya nga dayon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginpakilala sa amon ang imo ngalan, paagi sa pagwali sang imo mga apostoles, paagi sa mga pagampo ni San Simon kag ni San Judas, itugot nga ang imo simbahan, magpadayon sa pagtubo, agud nga magdugang ang mga nagatuo sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 12, tubtob 16. Sadto nga tion si Jesus nagtaklad sa bukid sa pagpangamuyo, kag nagpangamuyo siya sa Dios sa bug-os nga gabi. Sa mag-aga na, gintawag niya ang iya mga gintutunan, kag nagpili siya sang 12 sa ila, nga ginatawag niya nga mga apostoles. Si Simon nga ginhingalanan niya nga Pedro, si Andres nga iya siniutod, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga ginatawag nga Zeluta, si Judas nga anak ni Santiago, kag si Judas Iscariote nga nangin traidor. Ang aton ginapadunggan nga si San Simon, ginatawag man nga taga-Kanaan, kag ang patriota. Ang iya kinalain kay Simon Pedro, gintawag siya nga zilot o kon mahimulaton, walay pagkataka. Kag si San Judas nga anak ni Santiago, gindumdum suno sa tradisyon nga pareho sa persona nga ginahingalanan nga Judas, ang utod ni Santiago, ang manunulat sang sulat ni Judas. Posible man nga siya amo ang ginatawag nga Tadeo, ang iya hayo. May tradisyon nga nagasiling nga si San Simon kag si San Judas nagwali kag ginmartir sa Persia. Sila ginapadunggan upod sa 12 ka mga apostoles kag mga una nga mga sumulunod ni Kristo. Si San Simon nga mahimulaton nagahatag sa inspirasyon sa pagkabuhi nga magpasakop sa mga likuton bilang sumulunod nga Kristiyano. Ang aton Ginoong Jesucristo karon nga panahon nagakinahanglan sang mga sumulunod kag gintuton-an nga mabinalak-on kag mapinadayunon sa pagpakigbato sang kalibutanon nga pagganyat sang sekularismo. Ang panimuot nga paghandom sa pagdampig sang pagtuo agud nga magpadayon ini sa gihapon tubtob sa katapusan. Kag si Judas nga Tadeo kag indi Iscariote ginapatihan nga nagbulig ini sa mga wala na sang paglaom o kon patron sang walay paglaom sa kabuhi tungod sang kapaslawan kag kapiutan sang ila pagkabuhi. Sa aton man ebanghelyo nga nabatian, si Jesus nagpili sang iya mga apostoles kag kaupod diri ining duha nga ginapadunggan naton. Sa ila walay pagkataka kag katutom nga pagsunod kay Kristo, ila ginhalad ang ila bug-os nga kabuhi para sa iya ginharian, agud mapaabot ang maayong balita sa bug-os nga katawhan, sa bug-os nga kalibutan. Ang mangin gintutunan ni Kristo wala nagakinahanglan nga mangintanyag kita ukon popular. Ang malahalon nga tungod sang ila pagigugma kay Kristo, nagsunod sila sa iya banas kag nagpanaksi para sa iya, katulad ni San Simon kag San Judas nga napun-an sang paghimulat
kag pagtinguha nga mangin alagad sang Ginoo para sa katumanan sang iya kabubuton. Mga utod kagabian ko kay Kristo, kada isa sa aton ginatawag man sa pagpakigbahin sa pagbalay sang ginharian sang Dios diri sa duta. Ay hanang iban sa aton madugay na nga nagaalagad sa simbahan, sa sosyedad, sa aton gamay nga mga komunidad. Kag kada isa mayara sang ginatanay bilang offering para mapalambo pagid ang pagsinalayo sang kada miyembro sini. Nagapakigbahin kita sa kinahanglan sang simbahan, suno sa aton ikasarang, paagi sa pag-share sang aton mga abilidad, halimbawa na lang ang pag-intra sa choir, sa youth ministry, pagtudlo sa mga bata na hanungod sa aton pagtuluhan, paghatag seminars para sa mga kalaslon, bulunyagan, kag kumpirmahan, pag-alagad bilang Eucharistic minister, collector, asheret o kon lector or commentator. Ang iban sa aton nagabulig sa pag-maintain sang katinlo kakahipid sang balay sang Dios. Bisan ano pa ang aton ginahimo bilang self-offering para sa pagpadayon sang maayong binuhatan nga nasugdan na sa mga apostoles, tanan ini nahamutan sang aton Ginoo kag dakugid ini nga contribution para sa pagpabakod sang katilingban sang Dios nga padayon nga nagasimba kag nagahimaya sa iya. Kabay nga aton kabigon ang aton mga binuhatan sa simbahan kag aton sosyedad nga nahamutan sang Ginoo kag padayon kita sa pag-alagad sa iya sa gamay kag sa dako man nga pamaagi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!